gabi, mga kauturan kay Kristo. Yari nga itong mga tensyones para sa pagsulog naton sa ikapat nyo Domingo sang Quaresma o Conlaitary Sunday. Domingo sang Kalipay. Para sa kalag ni Salvasyon, offered by Mr. and Mrs. Conidador and Sayo family. Para sa kalag ni Gloria, sa death anniversary, offered by Linda Grace Roque and Kapauan family. Para sa kalag ni Renato, offered by Gamarcha family. Para sa kalagdanday Rosario, Isidro, kag Primitivo, offered by Nelson Kapauan and family. Para sa kalagdanday Edgar, kag Rubini. Para sa kalag ni Rowena, prayer for Carl Vincent Escarrera for taking the board exam tomorrow, offered by Teresa Escarrera. Thanksgiving is offered by Mrs. Linda Grace Roque on her birthday. Thanksgiving is offered for the birthday of Leoneda Hualde. Kag ang aton nga mga sponsors, Mr. and Mrs. Analiza Caas and family, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family, Mrs. Aida Tauro and Mr. and Mrs. Bigona, Mr. and Mrs. Jerry Tizon and family, Mr. and Mrs. Antonia Junicio and family, Mr. and Mrs. Chirian Obosa and family, Mr. Rolando Gunay and family, Mr. and Mrs. Fernando Valencia and family, Mr. and Mrs. Leia Sabidalas and family, Mr. and Mrs. Elves Ramos and family, kag Mr. and Mrs. Jo Marie Gamarcha and family. Sino bala ang tawo nga yara sa kasanag? Siya bala nga wala sing halit sa mga mata? Sa kabuhi nga espirituhanon, ang tawo nga nakakita, amo siya nga may pagtuo kay Kristo, kag nagaako nga kinahanglan niya ang kapawa ni Kristo. Apang bulag atong nagapakatig-a sang iya tagipusoon, kag nagasiling nga wala siya sing sala. Subong nga Domingo, gitawag nga Laitary Sunday, Domingo nga nagaagda sa aton nga magkasadya sanglit nagailapit na ang tion sang aton kaluwasan paagi sa pagkamatay kag pagkabanhaw ni Kristo. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadifa. Palig magtindog atanan kay magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Simba kita sa Diyos nga
nga magkarikog magsinag kita sa Diyos nga tagpuan. Ang katawan sa kalibutan, nag-aagdaw sa tanan, nga magkarikog magsinag kita sa Diyos nga tagpuan. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo iyara sa inyo. Mga utod, ginasaulog naton ang Litany Sunday, ang Domingo sang pagkinasadya. Samtang aton ginapaabot sa madalit na lang ation ang pagsaulog sang piyesta sang pagkabanhaw sang aton Ginoo. Gani kilalahon nato ang aton mga sala. Agod nga mangin takos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Tanan kita, nagakumpisar ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga manghiles ka mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay, nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita. O Diyos, sa makatalanhaga nga paagi, imo ginpakig-uli ang makatawan paagi sa iyong bugtong anak, ang walay katapusan nga pulong, itugot nga ang mga Kristiyano magkalangkag sa piyesta sang Paskwa, sing may buhi nga pagtuo, kaghanda nga tagipusoon, ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa nauna nga sulibro ni Samuel. Ang Ginoo nagsiling kay Samuel, kuha ka singlana sang olibo kag dalha ini. Kay pakatuon ko ikaw sa Bethlehem sa isa ka tawo nga ginahingalanan kay Jesse. Ginpili ko ang isa sang iya mga anak nga lalaki nga mangin hari. Sa mga bot sila, nakita ni Samuel ang anak nga lalaki ni Jesse nga si Eliab, kag nagsiling siya sa iya kaugalingon.
Ini nga tawo nga nagatindog sa atubangan sang Ginoo, amugid ang ginpili niya. Pero ang Ginoo nagsiling sa iya, hindi ang iya kataas o kun kagwapo, ang imo tan-awon. Ginsikway ko siya, kay ang akon pagtanaw, hindi pareho sa pagtanaw sang tawo. Ang tawo nagatulok sa nga dagway, pero ako nagatulok sa tagipusoon. Sa sini nga paagi, ginpadala ni Jesse ang iya 7 ka mga anak nga lalaki sa kay Samuel. Kag si Samuel nagsiling, ang Ginoo wala sang may ginpili sa ila. Kag ginpamangkot siya ni Samuel, may iban pa bala ikaw nga mga anak nga lalaki? Nagsabat si Jesse, may ara pa ang kamanghuran, pero wala siya diri kay nagabantay siya sa mga karnero. Nagsabat si Samuel, pagkadua siya diri, kay hindi kita magdulot sang halad, tubtub hindi siya mag-abot. Gani gintawag siya ni Jesse. Gwapo siya, maayo sing lawas, kag manayanaya sing nawong. Ang Ginoo nagsiling kay Samuel, amo ini siya, haplasa siya. Ginkuha ni Samuel ang lanas sang ulibo, kag ginhaplas niya si David sa atubangan sang iya mga utod nga lalaki. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Iya ako ginapapahuway sa mga latagon nga may malagtom nga hilamon. Kag iya ako ginatuytoyan sa mga linaw sang matinaw nga tubig. Ginahatagan ni ako sing bag-o nga kusog. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Ginatuytoyan niya ako sa husto nga dalan, suno sa iya ginsaad. Bisan pa nagaagi ako sa dalan nga tama kadulom, hindi gid ako mahadlok. O Ginoo, kay ikaw nagaupod sa akon. Ang imo baston kag ang imo sungkod nagaapin sa akon. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Ginbutangan mo ako sa lamesa sing madamo nga pagkaon. Sa diin makit-an ako sa tanan ko nga mga kaaway. Ginisuan mo sing lana ang akon ulo sa pag-abi-abi sa akon. Kay ginapaawas mo ang akon kupa. Sang pagkamatuod, ang imo kaayo kagugma mangin akon samtang nga nagakabuhi pa ako. Kag ang imo balay mangin akon puluyan sa walay katubtuban. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Pagbasa gikan sa sulat ni Pablo sa mga tiga-Efeso. Mga utod, kamo anay yara man sa kadudulman, pero karon kay iyan na kamo sang Ginoo, yara na kamo sa kapawa. Gani, magkabuhi kamo subong nga mga anak sang kapawa, kay ang kapawa nagapatuba sing bugana sang tanan nga sahi isang kaayo, pagkamatarong kag kamatuoran. Tinguhain ninyo ang paghibalo kung ano ang naluyagan sang Ginoo. Hindi kamo magpakigbahin sa wala sing pulos nga mga butang nga ginahimo sang mga tao nga iya sang kadudulman, kundi ipakilala nga malain ini. Makahuluya gid bisan hambalon lang ang likom nga mga butang nga ginahimo nila. Kung ang tanan nga mga butang madalas sa kapawa, ang matuod nila nga kinaugali mapahayag. Kay ang bisan ano nga ginapahayag mangin kapawa. Gani ginasiling, magmata ka palatulog, kag bangon gikan sa mga minatay,
kag si Kristo magasilak sa imo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Panyag magtindog ang tanan. Ako ang moang kapawa sang kalibutan siling sang Ginoo, ang nagasunod sa akon may kapawa sang kabuhi. Kinuwas mo kami tungod sa iyong krus. Kinuwas mo kami tungod sa iyong kinuwas mo tungkol sa iyong kinuwas mo kami. Ang Ginoo'y ara sa inyo. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Juan. Sang nagalakat sa Jesus, nakita niya nga sa katawo nga bulag halin pa sang iya pagkatao. Sa Jesus nagdupla sa duta ka naghimo sing lunang sa dupla kaginhamlitan niya sing lunang ang mga mata sang tao ka nagsiling siya kadto ka sa punong sang Siloe kag magpanghilamos. Ang Siloe nga kahulugan ginapadala. Gani naglakat ang tao nang hilamos kag nagbalik nga makakita na. Gani ang iyang kasilingan kag ang mga nakakita anay sa iya nga nagapakilimos nagpamangkot. Hindi bala amoy ning tao nga sang una nagalingkod kag nagapakilimos? Ang iba nagsiling amo ina siya, pero may iban nga nagsiling hindi ina siya, kundi pareho lang ang ilay tsura. Gani ang tao mismo nagsiling ako amo siya. Dahil gindala nila sa mga Fariseo ang tao nga sadto anay bulag. Adlaw nga inupahuway sadto sa paghimo ni Jesus sang lunang kag pag-ayo sa mga mata sang tao. Dayon gipamangkot liwat sa mga Fariseo kung paano nga makakita na siya. Ginsugiran niya sila, ginhamlitan niya sing lunang ang akon mga mata, nang hilamos ako kagkaron makakita na ako. Ang mga Fariseo nagsiling, ang tao nga naghimo sini wala naggikan sa Dios, kay wala siya nagatuman sa kasuguan sa adlaw nga inupahuway. Pero ang iba nagsiling, ano ba lang pagkahimo sang isa ka tawo nga makasasala sa ngabhanan nga mga buhat, kaangay sini, kag nagbinahin-bahin sila. Gani gipamangkot pagidliwat sa mga Fariseo ang tawo nga sadto anay bulag. Siling mo nga ginayo niya ang imo mga mata, karon ano ang masiling mo na hanungod sa iya? Nagsabat siya, isa siya ka propeta. Ginsabat nila siya, natawo ikaw ka nadako sa sala, kagkaron tuduan mo pa kami? Kagin pagwa nila siya sa sinagoga.
Nakabati sa Jesus nga ginpagwa nila ang tawo. Nakita siya ni Jesus nga ginsiganan. Nagatuo ka bala sa anak sang tawo? Ang tawo nagsabat, tiyoy, sugiri ako kung sino siya, agod makatuo ako sa iya. Sa Jesus nagsiling sa iya, nakita mo na siya, kag siya amo ang nagahambal sa imo subong. Ang tawo nagsiling, Ginoo, nagatuo ako. Dayon, nagluhod siya sa atubangan ni Jesus. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, Ginoong Jesucristo. Hinigugma nga mautod, maayong gabi sa iyong tanan. Sa liwat, ari kita sa Litany Sunday. Ang iya sining equivalent, amo ang Gaudete Sunday sa panahon sang Adbyento. Ang ikatatlo nga Domingo sa panahon sang Adbyento. Gaudete, silingon, kalipay, gaudium, or gaudere, to be joyful. Litany Sunday, litifico o litificare, to be joyful or to be happy. Ikaapat nga Domingo sa panahon sang Kwaresma. Subot silingon lipot gamay iya ang Domingo sa Adbyento kung ikumparar sa panahon sang Kwaresma. Mga kauturan, sa sining Litany Sunday, ang aton nga ebanghelyo nga aton ginapamalandungan, among nahanungod sa tawo nga natawo siya nga bulag. Sa bagay nga hindi siya makita, kag tungod sini, ginakabig siya nga isa ka makasasala. Kay nga aman, simple lang ang ilang ginatawag teolohiya sa una, sang tiyempo ni Jesus. Even during the Old Testament, kung may balatian ikaw, kung may mga kalalataan nga nagaabot sa imo kabuhi, kung may mga hindi amo nga nagakatabo sa imo kabuhi, ang ila konklusyon, ginasilutan ka sang mahal nga Dios. Buot silingon sa ila nga paglantaw, ang masakiton makasasala. Buot silingon ang bulag, bangod kay bulag siya, amutong hambal sang Pariseo, natawo ikaw nga bulag, kag tudluan mo pa kami. Ginkabig siya nga makasasala. Hinigugma nga mga utod, ginayo ni Jesus ining bulag. Kag sa ulihi, nagsiling, Ginoo, nagatuo ako. Ang ginapuntariya diri is not just physical blindness, kundi blindness nga amuman ang itawag naton pagtuo. Kaya kung bulag kita sa aton pagtuo, hindi naton makitaan ang mga kamatuoran na hanungod sa mahal nga Dios. Kag hindi naton maintindihan ang mga butang nga masiling naton ginaagda kita sang mahal nga Dios nga himuon. Sa sining naliligad nga mga inadlaw, may isa ka ako kaabyan nga may utod siya, no? Bali utod niya babayi. Karon, ining utod niya nga babayi, medyo tulisan kamay, no? Nagabisyo, may bana. Ginahambalan sa akon nga abyan ang bana sang iya bana sang iya utod. Siling niya nagapakamartir ka sa asawa mo, no? Ginatunto ka na, sige pang imo nga baton sa iya, no? Subot silingon utod pa sang gina-encourage siyang iyang na palawag sa bayaw, no? Ang iya bayaw nga untata na lang ng iyang utod kay ti gani, no? Nagahimo sang hindi amo, no? Tapos siling sang
abyan ko pa sila ipapriso bla. No? Kaya para nga makatuon, mga pila ka adlaw, ang nagligad sa ginhambal to sang akon nga abyan sa bana, nagbalik ang iyang nga bana. Ako nang iyang bayaw. Sinya kay ti panawag yan ni, natituod ka ni, no? Ipapriso ko. Ipapriso kung gusto mo No? Mga pila ka semana ang nagligad, nagbalik naman, no? Kag siling niya ni hindi ko mabatas kay papriso. Siya kaya dumduman ko one time, hambal ni Father John, bisan daw ano ka pasaway sa asawa mo, batunon mo. Di pagkabati ko sa sakto nga istorya, daw ako nagamiha-miha man, no? Kay buot silingon, nagtudok sa tagipusuon sa tungbana, no? Nga kung ng taon naton, sa punto di vista sang iban ayhan nga mga bana, wala na to, no? Patihon na to ang advice sang akon nga abyan. Pero inigugma nga mga utod, this is the invitation of faith, no? Daw hindi maintindihan, apang ginhakos, no? Ang paghigugma nga labaw pa sa tawhanon nga judgment, kung hindi ini pagtuo kapag kilala sa mahal nga Dios ang nagbukas ang panghuna-huna sini nga bana, masiling naton kabuangan ini, no? Pero inigugma nga mga utod, this is what faith can do to us, that we cannot understand the things that is happening or that are happening in our lives, yet we continue to embrace forgiveness. So nasiling ko na, wala man to sang taas nga tinunan, yatong kilala ko nga, of course kilala ko man kay, of course abyan ko nga nga bayaw, kag kilala ko gid ang tawo, kay tigin hambalan ko gani, nga bisan ano man matabo, no? Batunon mo gihapon ang imo nga asawa, no? Kagin kabuhi gali niya sing seryoso, no? Sa bagay nga bisan pa nga daw ginatunto siya para sa iya, hindi ini pagtunto, kundi bahin sang iya pagpanglakaton, pagsabat nga dala ang pagtuo sa mga panghangkat sang kabuhi. Hinigugma nga mga utod, amo ining tawag naton pag-ayo sang aton spiritual blindness. Nga hindi lamang naton paglantawon ang mga hitabo sa aton kabuhi according to the judgment of man, no? Kaya nasaling ko na, kung judgment of man gid lang ang basihan, ti sakto man to ang gina-advise sa iya sang akon nga abyan. Pero para sa siningbana, he could go beyond. He could go beyond to forgive. And this is, we know, the way God forgives us. Ang pagpatawad kapag palangga, kakaluoy sa mahal nga Dios, nga daw hindi maintindihan. Mga utod kabay pa sa sining panahon sang Kwaresma, kita man maayos ang mahal nga Dios sa aton pagkabulag. Sa bagay nga ang aton pagkabulag kung kaisa nagadala sang pagkaguba sang relasyon sa sulod sa aton panimalay ukon katilingban. Ang pagkabulag physically magadala sang pagbulog laganay. Oo. Kung blind kita sa pagtuo, kag hindi naton malantaw ang mga daw hindi maintindihan nga hitabo sa aton kabuhi, mga kabudlay, laban-laban ang aton gid nga konklusyon, ti bulaganay na lang kita o kung buluglag na lang kita. No? Kagamo ini na ang aton eksperyensya kung kaisa sa sulod sa aton nga panimalay. Kung isa ang mga magululutod, bulag sa kamatuuran, bulag sa pagtuo,
tungod gid lamang sa simple nga pagsunggodanay, hindi na makapanumdum sang mas malawig, hindi na makapasensya sang mas madugay, kundi nagahimo agad-agad sang konklusyon. Kung mag-amo sina, hindi na lang kita magsapakanay. Kung mag-amo sina, lipatan na lang naton nga kita mag-utot. Kung mag-amo sina, lipatan mo na lang ako nga imo anak. O kung lipatan ta ikaw nga akon iloy o kon amay. Mga utod, ang pagtuo may dako nga bungahon sa aton. Ay hando hindi nato maintindihan, kundi in kita dalon sini, apang laban-laban gid, dalon niya kita palapit sa mahal nga Dios. Ang tawo nga ginayo nga bulag, o kung sa iya pagkabulag, ginlamitan sang aton Ginoo sang lunang sa iya mata, kag ginsinganan kadto ka sa punong sang silwe. Wala man lang gani ining tao nagpamangkot nga ginlamitan mo ako sang lunang, kag nga palakton pa ko nga balaan mo hindi ko kakita. No? Ang tao just simply obeyed Jesus. In that obedience of faith, nag-ayo sa iya. Kag natalupangdan ka nakit-an iya ang kamatuoran. Kag sa ulihi, sa ginsiling ko na, nagpahayag, Ginoo, nagatuo ako. Mga kauturan, kabayang Diyos, mag-ayo sang aton pagkabulag. Sang pagkabulag naton sa pagtuo, kag subong man sa aton pagkabulag sa aton relasyon sa isa hag isa. Nga makit-an naton ang mas madalo makahulugan suno sa kabubuton sang mahal nga Dios. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios amay nga makagahom sa tanan, magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Jesucristo ya anak nga bugto nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbunag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginasa sa krus na patay kag ginlubong, na naog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito makari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gikakaugtan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, ka sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyok kita, hinigugma nga mga utod, agud magpanaksi kita sa aton pagtuo kay Kristo, paagi sa aton pulong kag maayo nga binuhatan, kabay ang aton kabuhi, magpalapnag sang kasanag ni Kristo sa aton kauturan, aton nga isabat, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga ministro sang simbahan, kag ang tumuloo, magkilala nga kinahanglan sang tanan si Kristo, kag magdangop gid sa iya, agud sila man manginkapawa para sa kalibutan. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa nga mga bulag, kag ang mga tawo nga may halit sa ila lawas, makakita sing bulig sa mga ahensya sang gobyerno, sa civic and religious organizations, kag sa mga tawo nga nagapadayon sa maayo nga mga hilimuon ni Kristo. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga mga ginbulag sang manggad, gahom, kag bugal, iwagan sang Ginoo, agud nga makilala nila kag pangitaon ang labing importante sa mata sang Dios. Mga muyo kita. Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Kabay pa ngang amon panguluhan, hindi magbulag-bulagan sa matuod nga kahimtangan sa mga Pilipino. Ilabi na gid sa mga kubos, maluya, ginasikway sang katilingban,
kag mga nahalitan sang kalamidad, mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa ang mga nauna na sa amon sa pihak nga kinabuhi, makakita kag magkalipay sa himaya sang Dios nga wala sing katugtuban, mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Ipangamuyo man naton ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. O Diyos nga mo namay, ipaiway kami sa gahom sang kadudulman. Itugot ka alagaran ka namon, paagi sa pagtuman sa imubuot, kag paghigugma sa amon kauturan. Ginapangayo namon niya sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa Diyos na nagdugan, kag-aton nga hari, kay siya ang mapawang nga mundo. Sa gugma, ang dulot niya sa banwa. Krisya kapawang nga puno sa gugma, ang dulot niya sa banwa. Halat namon, ining tinapay kagbinong nga mangin. Lawas kadugos sang Ginoo, kay siya ang kapawang nga puno sa gugma, ang dulot niya sa banwa. Kay siya ang kapawang nga puno sa gugma, ang dulot niya sa banwa. Palimagtindag ang tanan. Magpangamuyo kamo mga utod, agod ang akon kag inyo nga sakripisyo, mahamutan nun ta sang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Matunod ta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa karayawan kimi ang siyang ngalan, sa tuman kapuslanan, kaysa bugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos nga mo namay, nagakalipay kami sa paghalad sa imo sining mga dulot, nga nagahatag sa amon sang kaluwasan nga walay katapusan. Kabay nga sa ulugon namon ini sing matinahuron, kag para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kayaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Tapos kagangay gid. Takus kagangay gid. Iko kag puslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon ka sa tanan nga duog. Magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sang nahimo siya nga tawo, iyal gintoy-tuyan ang tanan nga nagalakat sa kadudulman padulong sa kapawa sang pagtuo.
Kag paagi sa pagbunyag iya ginayop ang tanan nga mga tawo nga nangin ulipon sa sala. Gani upod sa koro sa mga anggeles sa langit, nagaamba kami sang bag-o nga ambahanon nga ginakanta sang tanan nga mga tinuga sa langit kag sa duta sa pagdayaw sa imong ngalan nga nagasiling. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga ersino. Hosana, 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 Sa sa imo nga himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Ang nagakari sa ngalan ni Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos ikaw nga tudo Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padala ang imong espiritu sa pagpasantos ini mga dulot, agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya ini ginpanagtag sa iya magintuton-an nga nagasiling, magkuha kamatanan ka magkaon sini. Kaini among akong lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iya naging palibot sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis. Kaini mo ang kalis sa akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Kristo na naman, si Kristo na banal, matay ka, o Ginoong Gani uamay, amang ginahalad sa imo, initinapay sang kabuhi kag giningkalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kapag abanaw sang imo anak, nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga tako sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os ng kalibutan.
Himpita siya sa paghigugma pod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medefil, kasatanan nga makaparian. Dumdumang mga sakop sa ningamang katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga yadari karon nagatambong, agon maambit namon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen Ilos ng Dios, upod kay San Jose nga yabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santo sa nagpahamuot sa imo. Paagi sa imo anak, nga sa Hesu Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo, Dios, sa may nga makagahom, sa kaysan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga muyok kita puno sing pagsalig suno sa gintudlo sa aton. Patawad namon ang mga nakasalak sa amon. Pag-ibig mo kami pagdaon sa mga luwason mo kami sa kalaon. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agon maluwas kami gihapon sa sala, kag palikuna kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman, nga magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo.
Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala kuno pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing pagidait kag pagiusa. Ikaw nga nagkabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo yara gihapon sa iyong tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay kamo sang pagidait. Peace be with you. Cordero sa Diyos na nagawala sa mga salang sa kalimutan. Maluoy ka sa Cordero sa Diyos na nagawala sa mga salang sa kalimutan. Maluoy ka sa Cordero sa Diyos na nagawala sa mga salang sa kalimutan. Patagi kami iyong Ginoo. Sing Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulangan ang magdadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo dila ko takus ka magsulod ka sa akon pulian, apangimit lang lamang sa kapulong ka magaayong akon kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Apang kun indikip matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalag.
Panig magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Diyos, ang pagkahalang doon, imo ginapasanagan ang tanan nga mga tao na kabuhi sa sining kalibutan. Punang amon tagipusoon sang iwag sa imo grasya. Agod imo mahamutan ang amon panguna-una. Kag mangintampad ang amon paghigugma sa imo. Ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Panig maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sa panabuton niya Marso 20, meron kita sa schedule dari sa aton nga chapel alas 6 ang takna, alas 5 ang takna sa hapon sa Lenten Recollection kag catechesis para sa Semana Santa kag sa Quaresma. So ganito na ang ginagdagit sa pag-upod sa aton Lenten Recollection diri sa aton chapel sa March 20 alas 5 sa hapon. Pagkatapos na mag-proceed kita sa aton niya via Uches. Ang schedule sa kupisalan sa aton niya parokya sa March 20. So gani sa mga maluyag nga mag-kupisar, subong nga tuig tingob kita dito bilang isa katilingban sa aton niya parokya, sa aton niya confession. So mera sa 15 ka mga kaparian nga mag-accommodate sa kabarangayan diri sa Banduriao nga under sa esposal of Our Lady Parish. So isa ka adlaw nga kupisalan ng bayan, March 26 dito sa aton nga parokya. Kag sa mga kabataan nga mag-join sa aton nga Hosanna Choir para sa palabuton nga Semana Santa. So pag-iamot lang kamo sa aton nga youth ministry sa mga mag-join sa aton nga Hosanna Choir. Kay magasugod ng aton practice para sa Domingo de Ramos kag para sa mga likoton para sa Semana Santa. Madamo gid nga salamat. Panig magtindog ang tanan. Ang Ginoo iyara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Magduko kamo ka magpangayo sang bendisyon sang Dios. O Ginoo, buligi ang mga maluya nga nagapanawag sa imo. Kag pasanagi permi sang imo kapawa ang mga mamalatyon nga nagalakat sa kadudulman. Kag luwasa sila gikan sa tanan nga kalautan. Agod nga madangap nila ang pinakamataas nga kaayuhan. Ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakat kamo sa paghidait, nahalad ng Santos nga misa. Salamat sa Dios. Saliwat, mayong gabi sa tanan. Mayang gabi man, Father. Kag subong man atong pasalamatan si Tita Lida Grace Roque. Mayara sa pamahawdra sa likod. So happy birthday sa kay Tita Grace Roque.